Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sa Santos ni Ebanghelyo sunod kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus na siling sa iya mga gintutunan, mag-andam kamo nga hindi magpakita kita sa mga tao sa inyo maayong ginahimo. Kaya kung magpakita kita kamo, wala na kamo simbalo sa inyo amay nga yara sa langit. Gani, kung ikaw magpanglimos, hindi mo ini pag-ipanugid-sugid. Subo nga ginahimo sa mga salimpapaw, sa mga sinaguga, kag sa mga danan. Ginahimo nila ini agud nga ang mga tao magdayaw sa ila. Dudumanin nyo ini. Nabato na nila ang ilabalos. Pero kung magbulig ka sa tao nga nagakinahanglan, himuha nga bisan ang iyong mahirap nga abyan, hindi makahibalo, kundi ikaw lamang. Ang imo amay nga nagatanaw sa imo, ginahimo sa tago, magabalos sa imo. Kung magpangamuyo ka mo, hindi ka mo magmanging kaangay sa mga tao nga salipapaw. Luyag sila magpangamuyo nga nagatindog sa sinaguga, kasa mga ginsangaan sa mga dalan, agud na makita sila sa mga tao. Tundumanin ninyo ini, nabato na nila ang ilabalos. Pero kung magpangamuyo ka, sulod ka sa imo kwarto, sirahi ang pertahan. Kung magpangamuyo ka sa imo amay nga hindi makita. Hag imo amay nga nagatanaw sa imo, ginahimo sa tago, magabalos sa imo. Kag kung magpuasa ka mo, hindi ka mo magpakita nga masinulubon ka mo. Subo nga ang mga salimpapaw. Kay luyag sila magpakita sa ilaguyas ng kagutom agod nga ang mga tao. Makaibalo nga sila nagapuasa. Dunuman ninyo ini. Nabato na nila ang ilabalos. Pero kung magpuasa ka mo, mapanghilamos o magpanghusay ka mo. Agod nga ang iba nga mga tao, hindi makahibalo nga nagapuasa ka mo. Kundi ang inyo lamang amay nga hindi makita. Ang inyo amay nga nagatanaw sa inyo, ginahimo sa tago, magabalos sa inyo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesu Kristo. Mayong aga sa inyo tanan. Kung pamatian nato ng Ebanghelyo, isadya gid nga asadya. Kay ini nga mga bagay amo nahimuon naton. Sa sulod sa Kwaresma, dapat kita maghatag sa limos, magbulig, magabiyakrusis kita. Tingin mabiyakrusis kita, nagapangadi kita sa mga ginsangan, sangdalan. Di ba lang? Galibot kita, kita sa tao. Magpuasa. Tingin, karoon may butang kita abo. Oh, balanon. Yan, amo na ka, mga Protestante, na sinisila ko kita nyo, mga Katoliko, sakto, sa lagi sila, sakto yung Bible, mga ipo nga salimpapaw ka mo, especially mga fundamentalista ng mga Protestante, na mga born against Christians, no? Born against Catholics, mamas na ko kita mo, ka mga salimpapaw sa mga Katoliko, nga ah, nagambalagi si Jesus, diyo, hindi ka mo magpanglimos, nga nagapanugid-nugid, o ti, iba sa inyo, ma, although ginahimot na niya sa, ano, sa, ano ni, sa Christmas, pero, ang iba sa inyo, ma-feeding, mahatag to sa mga relief goods, o ti, kita nun, sabutan pa sa picture, sabutan pa sa FB, kita nun, o, kita mo sa limpapaw, kita. Tapos, hindi sa Ginoo, hindi, luyag sila nga magpangamuyo, nga nagatindog, sa mga sinaguga, kag mga ginsangan, sangdalan. Ita mo, mga Katoliko, malibot na sila kada Biyernes, mabiyakrusis na sila. Napakita-kita nga nagpangamuyo sila sa mga siginsangan, sangkwan, sa mga corner-corner, sang dalan, pakita-kita sa limpapaw. Napagid, ti, ang balo, hindi ka mo pakita, ang ginagutom ka mo. Hindi ka mo magpangusay ka mo, mapangilamos ka mo. O ti, karoon niya, mabutang taabo. So malati mo, sakay ka mo sa dalan, sakay ka mo sa salakyan, nakata mo sa inyolubrahan, alam mo sa mga tiyangginyo, sa mga pisina nyo, may mga abo ko mo sa ulo nyo, agtang nyo. Diba niya, daku-dakuon, pag inaabo, no? Karoon bala, karoon, palapit ka mo, no? Mga daku-dakuan nyo. Para kita nun, kita mo sa limpapaw. Ote, anong mamba nyo sini? Kun, actually,
kon ikaw hindi tadlong ang imo nga pag-inchindi sa ato mga ginahimo at ikaw yung matalang kagidyay. Masaling kagidyay nga, o ba? Kaputis, isakto kagidyay mga Bible-based churches. Yan nga, ginahimo sa Katoliko, mga sinaling papaw niya. Pero balikan taanay, nga nagambal sini si Kristo. Nagambalin ni si Kristo because there is that so-called, malang nga tawag nga, religious superiority. The sense of religious superiority. Nga, kaya itong mga tao nga nag-aamot sa simbahan, especially, hindi man tanan ha, abi nila, kasi sila nag-aamot, sila na madumala sa simbahan. Ibang kanina, pag-aamot ganito, pero dumala sa simbahan. Pero sa mga natural nga, panguha, natural nga, well, hindi magdiri sa aton to, hindi gina masyado, pero sa mga daan ng mga simbahan, alam mo kung gadaan ng simbahan, nagadugay ang mga tao dira. Kaya muna ako sa mga, ito mo sa ibang mga simbahan, may mga kwa na dira, may mga senyora na da. Especially sa mga dalag ko ng mga simbahan, si senyora, masaka, ginasaya sa kumbinto, kag siya na yung gamando sa tanan da yan. No? Siya na yung reyna yan. No? Baka wala lang kong FB, di sabun, doon ka pag inihambal ang mga namin, ang mga words. No? Doon kalapad, ginasang iya yung akwa niya. Nga asyenda. Siya na nagamandato siya. Kaya nga, kay siya na ang pinakadamo, kwan, pinakadamo amot. E kung si father may bisita, sa iya nagapangayo litsyon. E kung si father may kay birthday, siya na nagahatag sang punsyon kay father. Di siya man ang reynada. Or maybe pwede man nga hari. Kaya may mga simbahan man, nga wala sa may nagaray-naraynahan, pero may nagahari-harian man. No? Tiyan mo na siya. Tiyan mo na diri yung. Wala mo sa sinaguga, ang kwano, sa Israel. May mga mumagin na sila dito, no? Nga, wala mo mga Israelite, mga Hudiyo, nagasaligman na sila sa ilang ginakuha sa mga tao. No? Tikis ah, ang ginahimo sa nada, kung sino na siya ang benefactor na dira, siya lang ginahimo man nga board of directors. No? Even until now, for example, marakto ka sa New York, for example, damo itong mga Hudiyo, laban na lang ang mga board of directors sa simbahan, mga milyonaryo ina nga mga Hudiyo. Kay sila na nabi, for example, mapakayo sa sinaguga da, mabutang sa stained glass da, nag-amot. No? So, pero Jesus is trying to correct that. Inakorekan niya, kung dako ang imo amot, mag-ipos ka na gid. Hindi na mag-inugin ka dako ang imo amot. Nga, kay dako man ang imo balos dito sa langit. Karon kung mapabalo, balo ka dakaroon, kung dako ang imo amot, dayawon ka sang tao, pero wala ka na padya sa langit. Kung ang imo nga palimuot, nga, ako di ang nag-prokurar sa simbahan niya, di dapat ako man ang madumala, ay di, sense of religious superiority, ina. Kaya nga, wala sang dapat nga madumala sa simbahan, kundi ang Ginoo. Kag kita tanan, mga sulugoon lang. Di ko mapaminsar, kaya nga ikaw ya ang makwandi. Ay, hindi ah. Kita gini ang makwandi, madumala. Kita gini ang madipinder sa simbahan. Kita gini ang mahalong sini. Ate, oo. Kabay pa mapaimpyerno ka na lang. Kaya ditongin mo nga padya sa impyerno. Tuod na. Kaya kung may magpaminsar karon na ako, diriya, ako, kita, hindi na sila ya, kita lang ati. Yan na sa panulay. Nga, because you're dividing. Sino gidiri may kuhana? Ano kikita di tanan? How? Ano kita di tanan? Mga sulugoon lang kita, diri, sang Ginoo. Hindi kita sulugoon ni senyor o kung ni senyora. Sulugoon kita sang Ginoo. Gani, mag-ubra kita. Suno sa ulubraho na ginhatag sang Diyos sa inyo kag sa akon. Ako bilang pare, kamo bilang mga tumuluo sang Diyos. Basi balag may gusto na sa inyo yung magpare man. Basi mga father, halin ka da, kaya ako na pare sa tunga. Hindi na isakto. Kita nagpare ka na lang sa una. Hindi ba lang? Oh. Diyan mo na ang ginaugtasan sang Ginoo, diriya. Hindi nga kitungod nga nagalimos sila.
ang paglimos dapat naton himuon sa sulod sang Kwaresma. Pero hindi kamo magpanugid-nugid nga nang limos kamo o naghatag kamo sang dako nga tides o kung naghatag kamo sang kolekta o kung nagpa-feeding kamo. Taguan niyo. Kaya ang Diyos nga nakaibalo, siya man ang magapadya sa inyo. Kung gimbantala niyo na sa bilog ng kalibutan, wala na kamo sang padya. Ang padya niyo, yari man sa kalibutan. Ikaduwa, te, malibot kita. Sa Bernice, mga di ka muna sa kwano, sa palibot. Ano naman na diferensya? Sa ati Father, hindi na kami hindi na maglibot eh. Kaya karoon, yung mara sa Ginoo, hindi ka mo mga mo sa mga ginsangan, sa mga dalan. Hindi na ito mabia cruces. Hindi na nasunod si mga mabia cruces. Ah. Karoon, nasupak ta ni. Wrong interpretation. Balaan mo, again, it's all run down to the principle of sense of religious superiority. Kapag kita-kita ang mga Pariseo, ang iba nga mga religyoso nga mga Hudiyo, nga nagapangamuyo sila, kaya nga, ginapakita nila nga sila nagasunod sang mga pagtulunan sang layi. So, in other words, ginapakita nila nga, ako'y agapangadi, kamuya, wala nagapangadi. Amo na yung butsilingon dere. May sense nga religious superiority kamiya. Kamiya kita, mukabuot sa amon niya, gapangamuyo kay kamiya. Di mga tao nga nari sa dalan, nga nagalinakat lang, wala kamuya, nagapangamuyo, malain ka mga tao. Kung amo nang imo nga panimuot, at isa lagi dya eh, saling papaw ka. Nga nagalibot kita sa Via Crucis. Amo niya ipanimuot sa naga Via Crucis. So, nagalibot kita sa Via Crucis kay ginaako nato nga makasasala ta. You see? It's a different ball game. Ang mga Hudiyo nagapangamuyo sa mga ginsangan sang mga dalan kay nagapakahambal sila kay nagapakita sila isa ila isi katao nga nami kami. Kay nagapangamuyo kami kamo wala. Ang Katoliko nga naga Via Crucis lainyang panimuot sina niya yan. Nagalibot siya kay ginapakita niya sa bilog nga katilingban nga kinahanglan niya sang grasya, sang kaluoy, sang Diyos kay makasasala siya. In other words, it is a humiliating act. It's supposed to be a humble act. An act of humility. Nga ano, nga nagalibot siya sa mga cross nga ini kay ginapaminsar niya nga siya makasasala. Gani, nagapangamuyo, ginabalikan niya ang istorya. Upod sa pagpangamuyo, sa pagpanglakato ni Kristo padulong sa bukid, sa Kalbaryo, kay ang ikaw nga nagapangamuyo sa Via Crucis, nagaako nga kinahanglan mo, liwat, na patawaron sang Diyos, kay ikaw makasasala. Sang makasasala, kagbasi gani, mas makasasala, gid sa tanan. So you see, lain ang diferensya. You see the point? That's why kung maglibot kita sa Via Crucis, wala na itong ginasupak ini. Kailain niya ang iladri gusto matabo sa mga Pariseo sa gusto tayo matabo. Ginaako tayo na makasasala kita. Hanggang sa katapusan. Ang pagpanghilamos, ang pagkwano, pagpanghusay, kita yung butang tayo abo. Patuloy yung pagbutang sa abo, hindi man aton, gisunod naman na sa mga Hudiyo. Yung mga Hudiyo, ganun napaligo, ganun na yung abo yan. No? Kung dami, ganun ka dutay sa abo, no? Dutay ng abo nga nasunog na mo, kaya wait, nakakuan sa naligan tuig. Dway, tani kung damo, tani, bilog na guya, no? Nami yung bilog guya. Hakla pa, dumla, ako ka, dumla, ako para. Anyway, gusto nyo, bilog ng guya. Dason, kay dako-dako ang cross na gimutang sa pare o sa ministro sa imo, grabe kusmuron mo. Ay, Diyos ko, Lord. Hindi ah. Kaya nga ba sa Ginoon, dari, mapangilampos ka mo mag-ano. Nga ahaw, again, external. So that's why,
the external should manifest what is internal. Amo lang ipadumdum sa aton diri. Ipadumdum kita nga ini siyang abo nga gamay, across ta kun dako mga cross nga sa agtangta. Pati maan ina una sa tanan sa atong nga pagkamakasala. Bisa ano ka kagwapa? Ya mo kita mahilig kita no? Mamutang kita foundation, no? Makeup, no? Mga ano da. Ginapagwapahan tang atong itsura. Pero sa totoo lang, kung kaisa, gwapang ang gwapa ang gwa, lawa ay ang batasan. Hindi ba la, no? Tiyan mo na nga ginabutangan, tiya instead sang makeup ang atong guya, abo ang ginabutang ta. Kaya nagagaako kita, nga ining panggwa nga ini, ining katahom sa gwa nga ini, wala na nagasanto sa sulod. Kaya basi malain ako. Ginaako na natin. That's why, the Lenten season is to admit that we are sinners. Everyone is a sinner. No one is exempted. Ti ginaako naton nga makasasala kita sa sulod kag ginapakita naton sa gwa. Pero ang pinakaimportante sa tanan, hindi nga balo naman ta tanan. Ah, sino pang wala ka balo nga makasasala kita haw? Tanan naman kita nakabalo nga makasasala. Ako makasasala. Kamo mas maayo kamo sa ako, no? Pero makasasala makita tanan. That's why sa ka nagapangamuyo kita nga patawalong kita sa Diyos, pero ang pamangkot mo sa ni. Kaya tungkol na makasasala kita, mag-ampo kita, nga patawaron kita sang Ginoo, hinulsula naton ang aton nga mga sala. Gani, hindi ya hugasan ang guya, kundi ang kalag. Unlike sa kalibutan nga nagapanghugas ang guya, agud nga mangintahom ang guya, kita hindi. Higko ang atong guya, pero nagaampo kita nga hugasan ang aton nga kalang. Amo ina ang aton nga mga hilikuton sa sininga Kwaresma. Gagabay pa magpanalupsop ina nga mga pagtulunan sa aton, no? To be humble, to recognize that we all need God's mercy and forgiveness, and to pray that by the grace of God our souls will be cleansed, so that when the Lord will call us back, we will be able to enter into His kingdom. Amen. Amen.